This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Ito, no? Pati sa ilong ko may kunit manigali, oh. Nakapa-beach na kamusubong nga summer. Kung wala pa, may suggestion ko. Pwede mag sandbar hopping, may snorkeling. Kag amo sini ang kolor sa balas, kag amo sini katinaw ang tubig. Lakata, matripping ta sa Panal Reef kag Carbon Reef sa Sagay City. Mga 1.5 to 2 hours ka drive from Bacolod, malabot muna ang Barangay Old Sagay nga port sa Sagay City. Suggestion gali para damo ka mo mahimo kag makalikaw sa traffic, kaagahon pa lang magbiyahe na. Yara sa port nagahulat sa amon si Rice ang Tourism Office ng Sagay kag mga taga DRRMO nga mag-a-assist sa amon nga pagbiyahe. Shout out gali kay Miss Helen Argelias Cotillar sang Information kag Tourism Office kag kay Mayor Ferdy Marañon. Salamat sa sini nga hindi malipatan nga trip. First stop, Panal Reef. Mayara man diri sang tower ang bantay dagat nga amo ang nagapasiguro nga wala sa may mga nagapangisda. Parte pa ini sang 32,000 hectares nga Sagay Marine Reserve. Ada naman fishing. Day, namay talaga yapon. Ada lapon. Bigay practice na yapon. Sa una, daghan-daghan ng damo kaya siya, pero sa mo minimize may alam. Gimado lang. That's why ginajutihan, gitu day. That's why may kajuti, gitu day. Oo. Para magbantay. Ang amon brother sir, market pulaw sa adlaw gabi. Isa ini sa apat ka mga destination sa kadagatan sang Sagay. Ang hindi nga part sa sang protected area sa Sagay. Part sang 32. Reef na tanan. Pero hindi ang panal gina-open man for tourists. Oo, open mo na siya for tourists. Panal, Carpet, Kayak. Abate. May sandbar man diri pero check mo anay kung low tide or high tide antes magkadto. So, isa likod mo ini tawag nila nga Panal Reef. Kung mag-high tide, gagamay ang sandbar niya. Pero kung na low tide, ano sa sandbar, pwede mo lang malakat pagkatuto sa tower. Isa ini sa mga ginagatuan man sa mga turista diri sa Marine Reserve sa Sagay City. Sugod pa lang na, pakadto pala to sa exciting na part. After 2 years, nag-open na liwat ang popular nga Carbon Reef. May sandbar man. Amo na sini sa karon ng itsura sang tower, gin-repair na kag may banyo. Mas maayo kung nakapareserve ka in advance sa Sagay City Tourism Office kay limitado lang ang tawag ginaalaw. Entrance fee sa mga hindi taga-Sagay, 100 pesos kag 50 naman sa mga Sagay noon. Ang bangka, 2,500 pero good for 12 na katawo. Take note ha, mahal ang krudo subong. Pero kung pag-abot mo, amo sinikatinaw ang tubig, worth it ang tanan. Pwede ka kadala pagkaon niya kag magsugba-sugba, wala isang corkage fee. Ang cottage nga lapad, 500 pesos. Kag ang gamay, 300 pesos. Kung dali ka sa Sagay Port to Carbon Reef, mga 15 minutes nga boat ride. Pero syempre, kay nagapabaybay ka kag kabatsyag ka naman sang kainit sang panahon subong, expect ka na gid nga init ang panahon dito. Check ka balaho, natatuan ko sa mask sa guya. Ito, no? Pati sa ilong ko may kunit manigali, oh.
Mayara man sa tagabantay dagat nga na-assign diri, dapat nakapabukagin sa tourism office antes magkanto diri. Kagang number 1 rule, ang bitbit mo nga basura, dalon mo man pauli. Ang basura, paano no ang basura dali? Di plastic na sir, tapos tanong balik. Tambot. Kung magdala ka di basura, dalon mo man na pabalik Oo, dapat. balik, sir, oo. Amo nang rules. Ano mag-briefing ka mo di mga tao? Oo, sir. Anong ginahambal sa briefing nang? Ang atong basura, sigigit tapos tanong tambot ba nga basikan. Dapat wala di may mabilin nga basura. Why, sir? Tapos may wala ka magabutang basurahan. Why? Kag syempre, kay Sagay City ni, hindi madula ang mga seafood. Tanawa ba lang pagkaon? Do pista lang! Thank you, Sagay! Bisan diin nga side sa sandbar, pwede mapaliguan. Pwede makasnorkeling. May mga trained divers sila na mag-assist sa imo. 700 pesos good for 2 nga snorkeling fee plus ang equipment. Good morning gali sir, ako gali si Bro De Los Santos, ang inyong guide subong adlaw kag si Samuel Villaflor. Samuel. So, madamo nga salamat sir sa pagkato nyo di subong adlaw sa Carbon Reef. Bali kami ang guide gali nga na training sang under sa scuba diving agin patigayon diri sa SMR sa Sagay City. So, diri sa snorkeling area sir may rules and regulations kami nga hindi kita pwede ka-touch sa corals. Okay. Hindi ba kita pwede ka fish feeding. Okay. Tapos sir, before kita lumpat sa dagat, dapat naka-life vest kita sir. So, ginakaros ginamon ka mo nga mag-life vest. Okay. Okay, may... Feeling ko yung nakaigo sa concert. Chale, kulo na guro sa ako. Okay, sige. Asa gusto mong hindi kayo gusto lang yung pilihan to lang karon. Hindi lang kapati, kagin sa ko nakaigo ay. So, bali sir may signal. Sige, Tagali sige. sir kung natutuyo karon sa tubig. Bali, Okay. kung hindi ka mo okay, amulan ni sir ang signal ta. Kag kung okay ka mo, amulan ni sa. Okay, kung hindi mo na, ano kaya mo na. So, sa liwat sir, madami yung salamat and God bless. Anong makita tayo sa dalom? Ang sa dalom sir, nakita tadi ang mga giant clams kag ang mga masari-sari nga mga isda. Dili lang mismo, meron na Dili dili. mismo sa snorkeling area. Ano naman ta? Ano naman hindi pa ko barata sa kabuhi ta? Okay. Doon na pagwa yung mata ko, dumadagdag ay ball ko. Okay. Siya sa akong tukod sa to eh. Unahon sa to. Hindi di magsakaon. Tas niya. Piyo na. Yun na. Chaleco. Full body. Full battle gear. From Tari na. Hindi ko igomba yung karef. Tara. Pinaka-stretch ba? Simpat ko.
Hindi ka lang sir, kapahulog ka, mapahulog ka lang. Tapos ano ko ng guwa niya? Opo, wala. Ma-float na na. Ma-float, i-float lang na pababaw. Hindi na ako magsarorot ako na ako. Hindi ka lang. Nakabaan ko lang niya, kumaling baga ako mo. Ari naman. Lalayan ko lang naman sir. Atras ka lang sir, maglakad ka, atras lang. Kalikod ka. Penguin. Quick. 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 Si makakas. Kapalbaan ko masih makakasa ako ng baga. Penguin. Hindi ko kabungko sa ako ni life best. Kaya. Ari naman pa. Okay na? Ang ano. Buhok mo ko ba? Wow, what did you see? The fish in the sea. Okay na? Ay, guwapo. Bako? May mga giant clams sa idalong kag nanari-sarit ng mga isda. Ini ang mga manugbangka pati na ini mga diver nga mga guide. Ini sila tanan parte sang organization. Community-based tourism. Ang ginabayad mo, gakadto rekta sa mga tao. Maka-enjoy ka na, may mabuligan ka pa. Sustainable tourism, ina ang ginapromote sa Sagay City. Gahatag income sa mga tao at the same time, nagapadayon ang pagproteksyon sa palibot. Para sulit ang bisita mo, pwede ka maka-drop by sa Museo Pambata kung saan mga bata ang tour guide. Protection Month sa Marine Wildlife ang ginapromote nila. Pag-try mo man magsakay sa Sikad Guide, tricycle drivers nga naging tourist guide, ilibot kanila sa Art Village sa Old Sagay. Mga balay nga may nanari-sari nga mga artworks ang masaksihan mo. I-end nila ang trip sa Margaha Beach, pwede ka makapangapi dito. Ang Kape Albarako isa ka work of art man. Ang mga dingding kag haligi sa kapihan napintahan sang nanari-sari nga mga artworks. Lugar ini isang bantog nga Sagay artist nga si Nunilucio Alvarado. Kulang ang isa ka adlaw kung luyag mo nga i-enjoy initanan sa Sagay City.
ang pagbutang sang lokal nga panguluan sa Sagay City sa mga bantay dagat sa kada reef or sa kada sandbar diri sa Sagay City ay nagapakita lamang kung ano sila kaseryoso sa ilang nga kampanya para pangapinan ang dunang manggad kag ang mga lugar nga ginapabugal nila. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang among Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Ululubog kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag iniyang Tripping ni Ruming. This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!